Ini ang DigiCast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni Gadulong sa inyo kagyari ng top stories of the day, November 19, Martes nga adlaw. Kapaslawan nga magpatuman sa digitalization program sa OBO sa mga rason sa pagkakasa pamuno sa Office of the Building Official. Kaso nga 2 counts of murder batok sa Mamaylan 7, gin-dismiss. Isa patay, 4 pirason sa karambola sa 3 ka mga motorsiklo. Amihan season kung matugnaw nga weather, nagsugod na. Kag sa good vibes, kinilaw nga sea cucumber, kape nga may pinya, kag puto nga giluto sa tuba, pwede mabakal sa North Capitol Road. Tinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, amihan season o kung matugnaw nga weather, nagsugod na. Ginanunsyo na sa pag-asa ang pagsugod sa amihan season subong nga adlaw. Ang northeast monsoon o ng amihan amo ang nagadala sa mabaskog nga northeasterly nga hangin kag mabugnaw nga temperature sa masunod nga mga binulan. Sa nagligad nga mga inadlaw, ang high pressure area sa Siberia ang nagabaskog kag nagadala sa northeasterly winds nga amo naman ang ginapaabot nga mag-aapekto sa northern Luzon. Sumugod subong nga adlaw ukon sa buwas, ginapaabot man nga mas mangid mabugnaw na ang dapyas ang hangin sa halos bilog nga pungsod sa madason nga mga inadlaw. Sa number 9, 17th Organic Farmers Festival ang nagsugod na. Amo man ang second Terra Madre Visayas. Formal na nga ginbuksan kay nasangagang 17th Organic Farmers Festival kag second Terra Madre Visayas. Hindi lamang nagatuyo nga masalida ang mga organic products sa mga mangunguma kag pagkaon sa katapos ang slow food movement. Tinutuyo sa sining nga kahiwatan nga padamuon pagid ang nagadamo na nga daan nga mga mangunguma nga nagasulod sa organic farming kag nagapreserve sang sinanguna nga mga pamaagi sa pagpreparar kag pagluto sa pagkaon pinaagi sa slow food movement. Ini para mapangapinan man ang palibot kag kadutaan sa kahalitan nga dala sa mga kemikal, pati na ang pagpasiguro nga matilo kag safe ang pagkaon nga ginaserve sa tagsa ka mga pamilya. Magluwas sa mga booth sa kada organisasyon, LGU kag grupo sa mga mangunguma nga nagabaligya sa ilang mga produkto, may mga talks, seminars kag workshops nga para madugangan pagid ang ihibalo sa mga mangunguma kag mga yara sa food industry. May mga nagpasakop man nga mga taga-iban pa nga mga probinsya sa isa ka semana nga selebrasyon. The core idea of what we eat makes us who or what we are brings us back to the quality of the food we consume. We are what we eat, as they say. And I believe that prevention and eating healthy will really make us live much longer lives. Our natural resources are finite and are being depleted at an alarming rate. In this context, organic farming and the slow food movement holds immense significance. These initiatives not only promote sustainable agricultural practices, but also champion the preservation of biodiversity and the health of our communities. Sa number 8, guidelines gikan sa COA, sa DBM kag sa DBP ang ginahulat na lamang sa lokal nga panguluhan sa Bacolod sa pag-reallocate sang 525 billion pesos nga pondo gikan sa loan agreement. Aprobado na sang mayorya nga katapos ang konseyo sa Bacolod ang ginhiyo ni Mayor Alvin Benitez nga pag-reallocate sang 525 billion pesos nga pondo halin sa loan agreement agut idugang sa 5 ka mga ginapatuman nga infrastructure projects. Ginasiling sa alkalde nga sa karon nagahulat na lang sila sa guidelines nga magagikan sa mga ahensya sa gobyerno, ilabi na sa Development Bank of the Philippines para sa pagligwat sang terms and conditions. Ang 525 billion pesos nga budget ang gintala na kuntani para sa construction sa ginaplano nga New Burgos Public Market.
Bukod wala nagsagot ang mga market vendors, nagdesisyon ang alkalde nga gamiton ang pondo para idugang sa construction sa Legislative Building, Old City Hall, Bacolod City Health Complex, Bacolod City Tree Park sa Barangay Alangilan kag Animal Shelter sa Barangay Granada. Sa number 7, bangkay nga nasapuan sa Bradco Port tubtub sa karon, wala sa gihapon makilalaan. Sunod sa kay Police Major Eugene Tolentino, Station Commander sa Police Station 2, may 6 na ka mga pamilya nagpadulong sa ila presinto agud kilalahon ang biktima apang napaslawan sila. Natala na nga mag-request ang kapulisan sa autopsy bisan wala pa ini nakilala samtang ang bangkay ang yara nagapabilin sa punerarya. Kung wala pa sa gihapon may mag-claim nga pamilya sa bangkay, mag-coordinate ang kapulisan sa Bacolod LGU para ipalubong na lang ang biktima. Nasapuan ang biktima nga nakagapos sang kalat ang iya tiil, kag nakagapos naman sang ang iya mga kamot, sang iya mga bayo. Kag ginaligar may pilas sang bala sa likod ang biktima sang masapuan. Wala na ang duha ka mga dalunggan sang biktima. Wala sang tattoo kun birthmark apang may tinahian sa tiyan na biktima nga nakaitom nga shorts sang masapuan. Sa number 6, isa patay, 4 pilason sa pagkarambola sang 3 ka mga motorsiklo. Patay si Jomar Barduquillo, 24 anyos, kag residente sang Barangay Kumaliskis, Don Salvador Benedicto. Kag 4 naman ang pilason sa nagluntad ang karambola sa 3 ka mga motorsiklo sa Barangay Kaliban, Banwa sa Murcia, kainas ang aga. Sa inisyal nga investigasyon sa Murcia PNP, ginarigar nga nag-overtake si Barduquillo sa isa ka truck kag nadulaan sa kontrol sa ginadala niya nga motorsiklo. Nahulog siya sa pihak o kung nahulog siya gikan sa iyang motor sa pihak ka lane. May isa pang ka motor kag may duha ka mga sakay ang natabuan nga nakalabay kag nabungguan ang motor ni Barduquillo. May isa pang ka motor nga sakay naman ang mag-asawa nga naulamid man sa sunod-sunod nga pagbungguan ay sa mga motor. Bangod sa mga samad sa lawas, gidala sa Murcia Health Unit ang mga na-involved sa karambola pero si Barduquillo gideklarar nga dead on arrival. Samtang ang mga pilason padayon nga ginabulong sa karon. Sa number 5, kakulang sa mga road signs ang pagkatutukan naman sa karon sa DPWH para sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway o kun Banose. Madamo na sa mga motorista nagagamit sa Banose agud nga magalikaw sa pagutok sa lakat sa trapiko. Inibisan pa nga ginakulang pa sa mga road signs ang highway nga nagaangot halin sa Barangay Sumag pakadto sa Bacolod Silay Airport Access Road sa Talisay City. Ginpahayag ni DPWH Western Visayas Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel nga ini ang madasulila nga tagaan sa katensyon, ilabi na nga inapaabot nga gamito ng highway para sa mga trucks kag heavy equipment. Si Councilor Al Victor Espino, nagapamuno sa Committee on Traffic and Transportation, ang nagaduso nga matun-an sa katapos sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department ang pagpatuman sang total truck ban sa circumferential road kag ang pagtarana sang Banose nga mangin alagyan sa mga trucks kag heavy equipment nga nagaalagi sa nasakpan sang Bacolod. Okay, it is a welcome development para na ang traffic dili sa circumferential is more like traffic. Mga road signs. Signages, amo pa ng mga kulang natin because of the limited appropriation or the limited funds. But definitely we will provide all those informative signs para nga ang mga commuters natin will guide kung din sila magi. Sa number 4, Victoria City Mayor Javi Benitez nagsiling nga tingwaan nila makapain sang pondo para sa Victoria City General Hospital nga project. Bangod, hindi na mahingagaw ang pagtarana sang pondo para sa pagtukod sa Victoria City General Hospital. Ginpahayag ni Mayor Javi Benitez nga ilatingwaan nga makapain sang dugang nga pondo para sa construction sa kaugalingon nga hospital, lakip na mga kinahanglanon nga equipment kag pag-hire sa mga personnel. 500 million pesos ang pondo nga kinahanglan para sa construction sa ospital matapos nga aprubahan ang layi base sa Republic Act 12070 nga gin-author niya ni 3rd District Congressman kag karon TESDA Director General nga si Francisco Benitez. Ginasiling sa alkalde nga may napili na nga lugar para nga tukuran sang Level 1 Hospital. Nakasaad sa lahi nga ang city government ang magapondo kag magadumala sa ospital. Gani magakonsulta ang alkalde sa pamunuan sa Department of Budget and Management kag Department of Health para sa ginakinahanglan nga dugang assistance paagi sa subsidy programs kag mga requirements.
Sa number 3, Bacolod LGU nagaparindugan nga clean title ang ginauyatan nila rason nga wala sang bayulasyon ang pag-rehabilitate sang daan nga City Hall sang Bacolod City. Nanindugan sa Mayor Albi Benitez nga wala sang nabuhat nga bayulasyon ang syudad sa pagpatuman sa rehabilitation kag improvement project sa daan nga City Hall sa Bacolod sa Dalan Luzuriaga. Ini sa piyak sang napasaka nga kaso angot sa annulment of title sa nagpakilala nga heredero sang pamilya Luzuriaga sa titulo nga natukuran sang daan nga City Hall. Inpatag sang alkalde nga clean title ang ilay nabasihan nga dokumento. Ang City Legal Office ang nagahingyo na sang assistance gikan sa Negros Occidental Provincial Government may angot sa deed of sale sa propiedad nga na-acquire sa Bacolod LGU halin sa probinsya. Damlag pa gina-question sang anay konsihal ang pag-demolish ng daan nga City Hall, pero nagpatag si City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. nga wala ginakabig nga cultural heritage ang dilapidated building, magluwas na lang sa Fountain of Justice nga wala man gintandog bangot ini na lamang ang ginakilalang heritage site sa National Historical Institute. Para naman sa alkalde, wala siya sa may nakita nga rason para hindi padayunon ang proyekto sa iya ginapaabot nga maghatag sa dugang nga atraksyon kag economic development sa Bacolod City. I think my question gani is he really the party to discuss with? Kaya ang may question ka kung ano relation niya sa kung siya manggit, right? Second, pila na ni ka dekada nga. So there are no indication whatsoever that the city of Bacolod does not own the property. According to everything, the land was purchased by the city from the province. So which proves that's the reason why we have a clean title since 1934. So may prescription period mo na sila. Actually, they should have complained. Sa number 2, kaso nga 2 counts of murder batok sa Himamaylan 7, gindismiss ang korte. Ginabswelto ang 7 tanan ka mga persona. Takip ng isa ka pastor sa ilang kaso nga ginapangatubang humalin pa sang 2018. Ang mga ginakwit sa kaso nga 2 counts of murder kag 7 counts of frustrated murder amo sanday Pastor Jimmy Teves ang United Church of Christ in the Philippines o kun UCCP kag sanday Judito Montesino, JP Romano, Jasper Aguyong, Rogen Sabanal, Eliseo Andres kag Rodrigo Medes lunsay mga residente sa Barangay Buenavista sa Himamaylan City. Ini matapos mapaslawan ang prosecution nga papamatud-an na sila nga may kahimuan sa krimen base sa nanging desisyon ni Kabangkalan Regional Trial Court Branch 61 Judge Rodney Magbanwa. Sa 2018, sang ginapusar nga katapos ang New People's Army ang responsable sa pagpatay sa duwa ka mga army nga sanday PFC Vicente Marcon kag Sergeant Sandy Arevalo sang 62nd Infantry Battalion, kasumuman ang pagkasamad sang 7 ka mga militar sa engkwentro nga nagluntad sadto sa Barangay Tan-awan sa Kabangkalan City. Ang 7 ang ginatudlo nga nagpatay sa ila. Ginpahayag sa Legal Counsel sa Himamaylan 7 nga si Attorney Ray Gorgonio nga nagaupod sila sa kalisod sa pamilya sa mga napatay nga soldado, apang wala man nagakadapat nga prisuhon ang mga inosente nga tao. Tuma naman ang kalipay sa pamilya sa mga akusado nga natarana nga iga-release subong adlaw. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, kapaslawan sang pamuno sang OBO kon Office of the Building Official nga magpatuman sang digitalization sa iyang talatapan ang isa sa mga ginatudlo nga rason ni Bacolod City Mayor Albi Benitez sa pagkakas sa iya sa pwesto. May report si Nico Delfin. Sa pagsugod pa lang sang Benitez administration, gintagaan na atensyon ang pagpatuman sang digitalization program sa tuyo nga mas mangin transparent ang pagpatuman sang transaction sa mga city departments kag mapaiway ang mga reklamo angot sa kaso sang pagpangilkil. Pero nakita ni Mayor Albi Benitez nga wala ini nang sunod sa Office of the Building Official, rason nga nagdesisyon siya nga ilisan si Engineer Isidro Sun sa posisyon. Malawig naman suno sa iya nga may pila ka mga reklamo angot sa pagpangilkil nga hasta karon wala natap na sa OBO. Kadugay na gid, pag wala gid kumakita nga movement towards migrating into an online transaction. I think maybe it's about time we put somebody else. Si Anay Office of the Building Administration Engineer Ami Tensya amo karon ang gintalana para masiguro nga napatuman ang digitalization program
para mas mapahapos sa mga nagakuha sang building kag occupancy permit ang pagproseso sa mga requirements. Ginapaabot sang alkalde nga paagi sa mas mahapos kag madasig nga proseso, mapaiway pating mga aligasyon sang korupsyon. Tanan nga horror stories na mabatiasa eh. Gina-delay ang permit, kung mag-delay ganing permit, balaan nyo na kung ano magabok, no? So, ang pamangkot, every time hindi kinanlan, surihon ko ang applicant, surihan ko ang apply. Red flag na sa ako, nga, kinanlan nyo. Kaya sa mga iban nga mga LGUs, may ara naman sila nga online, rate ako nga box nga ginahulog lang ang ilang application, tapos ang gina-process na lang. Aside sa OBO, Mayor, may agad other offices, may wala gyapon yung online, like, may ara pa. So but I think sila yan daw may jutay nga compliance. But since if they cannot accelerate ang compliance, then we will also do our own action to ensure na implement. Kaina, opisyal naman nga nagtalos bilang Office of the Building Administrator si Engineer Kate Sumande. Sa programa sa radyo nga isugid kay Mayor, ginpahayag sang alkalde nga handa siya nga ipausisa mareklamo nga formal nga ipalabot batok sa OBO kag sa iban pa nga mga departamento. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, nakatilaw ka na bala sang kinilaw nga sea cucumber, kape nga may pinya o kun puto nga ginluto sa tuba. Ina ang sarang matilawan sa nagapadayon karon nga Negros Organic Festival kag Second Terra Madre Visayas sa North Capitol Road sa Bacolod City. Yaring report. Cucumber kinilaw man from Molocabok. Ay, grabe. Paborito mo ang kinilaw? Suwerte mo kay man ang popular nga kinilaw nga isda kag sea cucumber nga recipe pa sa mga taga Suyak kag Molocabok Islands ang Sagay City. Pwede matilawan bisan hindi ka na magpaisla. Pwede ini mabakal sa booth sang Sagay City LGU sa South Capitol Road. Slow food community sang Sagay, so it's more of dagat. So these are kitchen ladies from Molocabok and Suyak. So ilan niya way of their own version of kinilaw. This one is from Suyak, from si Banji niya na munang famous siya ng Suyak. This one sila man nag-prepare. The way they prepared it, halin sa gamay sila among pag-prepare nila sa subo. Ang puto naman nagiluto sa tuba nga dali kasi isang copies ang pwede mo man matilawan diri. Imbis nga yeast nga pangpaalsa, tuba ang gingamit. May puso rice man sa tuba. Imbes nga yes, tuba, ang nilapalos ka. Hindi ka maubog? Hindi man, sir. Kasi kung ako, tuto gayong bug na ko lang. Hindi ba, sir? Fresh nga honey, gikan pa mismo sa beehive all the way from Barangay Kanlusong sa AB Magalona, ang matilawan mo man diri. Pangpatamis nga good for the health. May honey harin sa ginatawag nga cute nga buyog o kung ang stingless bee. Pag na siya benefits ya. Like kung may asthma ka, hindi man gamba kung maka-cure siya, pero makabulig siya. Makabulig siya yes. Sa asthma. Beneficial. Anong tawag sa kanya nga ginapag? Stingless bee. Stingless bee niya. Yes. Wala din ka pang putot niya bee. Kapang putot man, pero hindi yan as wild yan mapatay. Cute. Mahilig ka sa kape. What if may kape nga may upod nga pinya? Pinasahi naman nga flavors ang kape para mas ma-enjoy mo ang kada tasa. Ang ground coffee mismo, may samo na nga pinya. Fresh dapat. Fresh na fruit. Hindi siya yan synthetic or flavoring lang. Natural siya para makapadasig sa sa coffee. Makadasig makadugang sang flavor sa natural Nila ina mo siya ka-twist sa kape. Pero ang iya nga sabor do nagalaga sa Arabica. Pati iban pagiga mga sahi sa kape, pwede mo man mabakal diri. Pwede man makapangumpra sa mga preska nga utan, prutas kag kararuton sa mga mangunguma nga na-display diri. May mga tela man nga ginweave sa mga kababainahan sa Kabangkalan City kag mga furniture kag cellphone stand nga himo sa century-old trees nga ginpangtumba sang bagyo nga udet. Kung gutomon ka, nagkalinlain nga mga putahe sang katapos ng slow food movement ang pwede mo man diri nga kanon. May talabahalin sa hinigaran. May luto nga kasag nga pwede man baklon sa booth sang Bacolod plus uga. Gani ko nagapamensar ka nga mag-early Christmas shopping, unahon tabulig ang mga kauturan naton nga mga mangunguma.
Again, let's support local, no, buligan taton nga mga local farmers para everybody happy sini nga Christmas season. Shout out anay sa aton nga mga live viewers, si Joshua Lancelot Torres Sabio. Good evening, Digicast Negros. Pa-shout out lang ko sa Agustin and Sabio family of East Homes 3 and Lubina Homes, and also belated happy birthday kay Lolo Zinaida Ramos, si Jonathan Tere, maying hapon po, si Mary Ann po, maying hapon Negros watching from Himamaylan City, God bless. Sir Nene Grande, good evening, Digicast Negros, watching live from SAG Integrated Farm, Barangay Inulingan. Moises Padilla, si Gloria Bantige, good evening, Digicast Negros, watching from Pulupandan. Si Telma Olid, good evening, watching from Ilog, Negros Occidental. Kaagam itong top 10 stories of the day. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong gabi.